Ini ang Digicast Negros 10. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region ang amo ni gadulong sa inyo. Kaagyarin naton nga mga top stories of the day. Today is February 2, 2026, Lunes nga adlaw. Matapos ang baha, may mga dalan kag porsyon sang Taytay nga natipag sa tubo kag sagay. Sinako nga mga bala sa idalom na diskubrihan. Bacolod Mayor Greg Gasataya nag-ako sang responsibilidad sa pagbinaha sa Bacolod. Pinay 63 ka beses ginburo sang bana nga American citizen. May LPA na naman na ginamonitor ang pag-asa sa guwa sang PAR. Kag sa Good Vibes, may 44 ka bago nga mga civil engineers nga nagpanumpa. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita na isalakat sang panahon. Mayara na naman karon sang low pressure area nga ginamonitor ang pag-asa sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang shear line o ang pagbungguanay sang mainit kag matugnaw nga hangin nga nagaresulta sa pag-ulan ng parayon nga nagaapekto sa porsyon sang Luzon kag Visayas. May low pressure area nga ginamonitor sa karon ng pag-asa sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. As of 2 p.m., yari ini sa 1,585 kilometers east sang northeast o northeastern Mindanao. Sa subong, may magamay nga tsansa nga mag-develop ang LPA sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Pero ang bilog nga Visayas, mag-experience sang magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa halos bilog nga adlaw dala sang shear line. Sa number 9, mga ginikanan o mga guardian nga nagaplano nga magpa-eskwela sa ilang mga kabataan sa mga public schools ang ginabisuhan sang DepEd nga magparehistro sang temprano pa. Enero 31, nagsugod ng registration para sa mga incoming kindergarten, grade 1, grade 7 at grade 11. Abiso ni DepEd Negros Island Region spokesperson Almir Cesar Dequina tubtub sa February 27 ang early registration. Gani mas maayo nga magpadulong na sa mga public schools para man makapamangkot na sa mga requirements kag maka-fill in sa mga enrollment forms. Tuyo sang early registration nga makaplano sang temprano ang DepEd kung ano kadamo sa mga manunudlo ang kinahanglanon, mga classrooms, learning materials kag iban pa. Sa piyak ka bahin, parahin ang pagpanghanda man sang DepEd para sa Negros Island Region Athletics Association meet sa March 1 to 6. Ang Bacolod DepEd ang upod ang Bacolod LGU ang maghusang ni Raam ang pinakauna karon sa idalom sa Negros Island Region. Ginahangyo ginato ng ating mga parents and guardians na mag-take advantage sa inyong early registration, ipalista ng inyong mga kabataan for enrollment, and magkadto lamang, mag-coordinate lamang sa inyong mga sa ating mga public schools with regards to the requirements na ginakinahanglan. Sa number 8, naglabot na karon sa masobra 18,000 ang business registration sa Bacolod City. Gikumpirma ni BPLO Head Stella Rayos nga base sa ilaulihing record as of January 31, nagdangat na sa 18,291 ang kabilugan nga mga business registration sa syudad. Suno kay Rayos, mas mataas ini isang masobra sa 300 kung ikumpara sa 7,952 nga na-record sa parihuman nga period sa tuig 2025. Sa karon, naglabot na sa 3,968 ang mga permits ang opisyal nga na-issue sang ilang opisina. Gin-extend ang Business One-Stop Shop tubtub March 31, 2026. Ang panginapahanumduman ni Rayos nga ang 10% discount para sa mga bayad sang full payment tubtub na lang sa February 28. Pagkatapos ng Pebrero, wala na sa discount ang mga luyag mag-pay in full. Apang wala man sang ipatuman nga surcharge o penalty, tubtub nga wala pa nagtakop ang extension sa Marso 31.
Yes po. So far, no, ti kabalo naman ta, extended ang aton nga business one-stop shop, tiga nga aton nga business renewal until March 31. So, ang mga tao, guro subong do gapatawhay. Pero, i-remind ko lang, ang aton nga discount is until Feb 28 na lang. After Feb 28, those nga gusto mag-pay in full, wala na discount, pero wala pa man siya surcharge or penalty. And ang aton nga business one-stop shop is until March 31. Sa number 7, masobra sa tunga sa milyon ka pesos ka balor sa illegal nga droga nakuha sa isa ka high-value drug personality sa Bacolod City. Nadakpan sa katapos sa City Drug Enforcement Unit ang isa ka ginakabig high-value individual sa ginpatigayong nga buy-bust operation sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City kay inasan kaagahon. Ginkilala ang ginakop kay alias Nok, 20 anyos, kag residente sa Barangay Vista Alegre. Nakuha sa iyang 8 ka mga pakete sa ginasuspetsuhan shabu, 1,000 ka pesos nga buy-bust money kag iban pa nga mga non-drug items. Kinabulubanta nga 85 grams ang suspected shabu ang na-recover sa kapulisan sa suspect nga nagabalor sang 578,000 pesos. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka nga kaso batok sa gindakop. Sa number 6, isa ka 83 anyos nga lola ang patay matapos mabungguan sa isa ka pick-up sa Bacolod City. Nagainulan Sabado sang gabi sa nagtabukag na bungguan sa pick-up ang 83 anyos nga lola sa Dalan Araneta sa atubangan sang isa ka gasoline station sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Bangod sang impact, napatay ang pedestrian naging kilala kay alias Susana, residente sang Fiesta Home sa Barangay Sumag. Nagwa sa investigasyon nga padulong sa sur ang Ford Ranger nga pick-up nga ginamaniho ni alias Robert, 49 anyos, residente sang Barangay 2 sa Ilog, sang iya mabungguan ang tigulang. Gindala ang pedestrian sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival, samtang yari sa custody sa Police Station 9 ang driver sang salakyan. Sa number 5, isa ka Pinay ang patay matapos ginbuno sang 63 ka beses ang iya American National nga bana sa Vallehermoso, Negros Oriental. Patay ang 33 o 36 anyos nga Pinay matapos ginbuno sang 63 ka beses sa ilang puloy-an sa barangay Pinukawan, Vallehermoso sa Negros Oriental. Ang sospek ang Amerikano nga bana sang Pinay. Nagwa sa investigasyon sang PNP nga bago ginamang abot ang American National sa ilang nga balay sang naglalisay sila sang iyang misis sa sulod sang kwarto. Ginbuno sang foreign national ang Pinay gamit ang patalom kag iya ginbuka ang jealousy blades sang bintana kaging gamit ini sa pagbuno kag paglasla sa pulso sang biktima. Kaso nga parricide ang ginpasaka batok sa American National. Sa karon, para ng investigasyon kung ano gid ang motibo sa krimen. Sa number 4, reklamo batok sa duha ka mga empleyado sa City Treasurer's Office sa Bacolod nga nagapangolekta sa buwis sa kagabihon ginausisa sa karon. Suno kay City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, nagaparayon ang investigasyon sa ilataratapan agud makumpleto ang mga dokumento kag ebidensya antes magpagwa sang bisan ano nga formal nga mando kaangay sang show cause order. Suno pa kay Chu, nga ang investigasyon naghalin sa reklamo nga ginpalabot sa opisina ni Mayor Greg Gasataya sang koleksyon sang tax kun gabi kag paghatag sang temporaryo nga resibo sa pila ka mga establishmento nga napahayag man nga nakuhaan sang CCTV footage kag iban pa nga mga gina-validate nga pruweba. Ginapasiguro ni Chu nga ang inspection dapat ginahimo lamang sa otorisado nga joint inspection team kag ginapanawagan ang publiko kag tag-iya sa mga establishmento nga mag-report sa bisan ano nga kaangay sini. Bangod ini ang wala ginatugutan sa Bacolod City Government. Panigin refer na nga time check na no, gin refer na sa iya reklamo no, gin verify kay gin istorya na sa namon. So amo na subong ng under investigation pa man na. So mapagwa lang kami na sang report in the coming days.
Sa number 3, may kapin sa 200 o kon 2,400 ka mga pamilya o kung malapit sa 9,000 ka mga individual ang apektado sa mabunok nga ulan sa Northern Negros sa weekend. May report na pagbaha sang Domingo sa Calatrava, Escalante, Tuboso, Sagay, Talisay kag Ibi Magalona. Sa records ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office as of 11 a.m., may 582 ka mga pamilya ang nagapabilin sa gihapon sa evacuation. May 580 ka mga pamilya sa evacuation center sa Sagay, 2 sa Tuboso, kag 32 sa Talisay. Nakapuuli naman ang nag-evacuate gikan sa Calatrava, Cadiz kag Escalante. Miyara man nagapabilin sa mga outside evacuation center, 1,251 families o kung 4,348 individuals. Ang 1,193 ka mga pamilya, diri ang sa Sagay, 58 naman ang kapanga pamilya sa Cadiz. Sa reports ng PDRRMO sa Domingo, may 12 ka mga balay ang destroyed kag 39 ang partially damaged. As of press time, parayon pang consolidation sa report gikan sa Provincial Veterinary Office kag Office of the Provincial Agriculturist suno sa PDRRMO head nga si Irene Bell Putenia. Sa number 2, Bacolod City Mayor Greg Gasatayag ginako ang responsibilidad sa natabo nga pagbinaha sa Bacolod City. Sa ginpatigayon nga flag raising ceremony kay nasang aga, ginpahayag ni Mayor Greg Gasatayag nga wala nagapabaya ang lokal nga gobyerno sa Bacolod City sa pagbaha nga nakaapekto sa nagkalinain nga mga barangay. Ginpasalamatan niya ang mga first responders nga nagbulig halin sang Sabado sang gabi tubtub Domingo sang kaagahon, lakip ng CDRRMO, DSSD, CEO kag iban pa nga mga ahensya. Sunod sa alkalde, nag-awas ang kadamaan nga suba bangod sa mabaskog nga ulan, kag hindi lamang Bacolod ang naapektuhan kundi pati ang iban nga mga LGU kaangay sang Sagay kag Tuboso. Ginako ni Gasatayo ang responsibilidad bilang alkalde kag ginpanawagan ang pagbuligay imbis na magtudloanay sang sala. Bukas man siya sa kritisismo kag suhestyon, apang ginpahayag nga may ara sang nagagamit sang sitwasyon para sa personal nga interes sa social media. Ang ini nga problema aton ginatubang why na sila nga matutok nga mabuno ko sinuto as your mayor ako ini responsibilidad. Okay? Pwede nga panako hindi po silingon itudlo kapanikon kay sinuway na niya tudloan na tumangon kani. Let's fight the bullet because aton ini problema kanataran. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Matapos magbinaha sa Sagay City kag sa Banwa sang Tuboso sa weekend, may narumpag nga mga dalan kag porsyon sang Taytay. Nadiskubrihan nga ang idalom sa sini nga mga nagarumpag, sinako nga mga balas. Yaring report. Sako lang ang ipang ano. Ang dalom niya? Ano gawa? Kung tambak ang sako sa dalom. Bisan ang barangay Tanod sa barangay Makiling sa Sagay City, nakibot sang manaog sa idalom sang Himugaan Bridge nga nagakonek sa barangay Makiling kag Puy. Ang idalom sang rampangan sang Taytay nga narusdak ang unod, mga bags sang semento nga balas ang unod. Sang Sabado, halos bilog nga adlaw sa nagsigi-sige buo ang ulan. Nagsaka ang tubig sa Himugaan River. Ang ini nga mga rurok nagsalapit sa hanging bridge nga nagsambod. Ang Taytay hindi malabyan sa mga salakyan. Gingkordon ang porsyon sang approach sa Taytay nga naghalo na ang idalom. Sunod sa kay punong barangay Miraluna Jutay sang barangay Makiling, isa lamang ini sa mga structures nga nahalitan sang baha sa ilang barangay. Pati siya nakibot nga ang idalom sang rampahan sang Taytay, mga bags nga may duta. Bigalabay na din nga truck sa sini nga bridge. Tracking din bala sir, kaya sinda na dito. Kapatakas So meaning, ang hinalapakan sa truck all the while, mga sako-sako lang to sang balas. Usap-usap na lang ko gali. Way makami nalungos sila. Sir, kay siyempre ubra mala nila ya. Way makami sila labot yan sa ila. Kabalada trust bata sa ila. March 2023, sang turnover ang Taytay. 62.8 million pesos ang balor sa kabilugan nga bridge project, 80% funding halin sa World Bank. 10% iya ka Department of Agriculture Philippine Rural Development Project o kung DAPRPD. Kag ang 10% iya ka probinsya sang Negros Occidental. Sunod sa provincial engineer nga si Ernie Mapa, ang bagging o kung ang pagbutang sang duta sa bags
ang ginhimo sang ginatukod pa lang ang taytay kag ang pika-pika. Nagpabili na ini didto kag hindi man ang kabugusan nga idalom sang approach ang puro bag sang duta. Hindi man ini kuno makaapekto sa kapag-on sang structure sa ibabaw. So not really nga muna siya tanay unod. So, wala man na siya effect kasi wala na siya effect. Ito lang effect sang sang stability sang embankment. Suno pa sa kay mapa, ikayuhon liwat sang contractor ang mga parte sang taytay kag i-supervise ini sang Provincial Engineers Office. Halin sa Sagay City, pakadto sa Banwa sang Tuboso, may mga areas nga nagtiphag ang duta tugas sa mabunok nga ulan, pero naamat-amata na hawan ang dalan kag maagyan sa mga salakyan. Sa barangay San Isidro, Banwa na sang Tuboso, may isa ka lane sang dalan nga natipag. Naab-ab man ang duta sa idalom sang dalan. Suno sa residente nga si Boning Calonia, halin sang hapon tubtub gabi ang bunok sang ulan, kag hinalit na lang natipag ang dalan. Alas, so siguro sa gabi, sa kung Natipag na gulpe. oo, man, ang kandyo, kinigikabas ko sa tubig, alin sang alas 6, pakad ko na dito sa alas 8. Disyembre lang nahuman ang inigadalan. Ganigin pangabay ni Mayor Richard Hawuko nga kung pwede, malantaw man tani ni DPWH Secretary Vince Dizon ang amo nga proyekto. Suno sa alkalde, nakibot man siya sa makita nga may mga sinako nga mga balas sa idalom sang amo nga dalan. Kung tani kuno, di kalidad man nga mga proyektong ipahamtang sa ilang nga banwa. Kay gamay pa lang ining inulan, natiphag na ang dalan. So amo gid tani nga maglantaw gid quality gid tani no. Palayo lang ug wala ulan, hindi man nato balaan nga wala compaction to. Ang integridad sa walling hindi man ko engineer pero do pigado gid. Hindi pa gani bagyo. Bago lang na natapos yung December lang. Bago-bago gid. So ginhimo na siya early last year. So amo nang natabo na makita man nato hindi man to normal nga amo na siyang mga gamiton nga mga materials puro nakita taman to. Sandbags. Yes. Loose gid. So example ta lang ara sa sulod sa bag pag abot sa panahon mag-isi ang bag and pagbutang mo pa lang da sa bag way man na compact. Kung kumpakon mo na mubungkag man ang bag. So most likely tambak lang gito da. Sa General Luna, ginsaradaan man ang isa ka lane sang dalan kay natipag man ang porsyon sang dalan kagang idalom sini. Suno sa alkalde, imbis man nagtag sang ayuda, unahon anay nila pakayo ang naguba nga mga footbridge para hindi mabudlayan ang mga pumuluyo sa ilang nga pangadlaw-adlaw nga pagsinalayo. Wala sang klase subong adlaw sa Tuboso kag Sagay bangod sang pagbaha sang Sabado. Kag sa Good Vibes, may 44 ka mga bago nga civil engineers ang nagpanumpa kainasang aga. Sa tunga sa kontrobersiya nga ginapangatubang karon sa pungsod angod sa flood control projects, isa ka pagpanghangkat para sa among profesyon ang mapabili ng ilang nga core values. May report si Barbara Mijares. Sila ang mga bago nga civil engineers karon nga nagpanumpa sa ilang nga bago nga katungdanan sa pagpanguna sa pamuno sang Professional Regulation Commission sa Western Visayas kag sang Professional Regulatory Board of Civil Engineers upod ang Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Negros Occidental Chapter. Suno kay PRC Region 6 Director Romel Balisang, 14,043 ang takers ng Civil Engineering Board sa bilog nga pungsod, kag 4,268 o kung 30.39% lamang ang nakapasar. Nalakip na diri ang 44 nga nag-take oath kaina. Silang gikan sa 3 ka mga eskwelahan sa Negros Occidental. Hayag sa nawong ni Joni Reyes nga amo ang nag-deliver sang response gikan sa mga bag-o nga civil engineers. Na-inspire siya sadto pa sang pagtukod sang bag-o nga mga buildings. 2024 siya nag-graduate pero nagtrabaho siya anay sang isa ka tuig para makasupot para iya igasto sa pagkuha sang board. Mabudlay ang civil engineering kag mas nabudlayan pagid siya kay ang iyang strand sa senior high, indi STEM o kon Science, Technology, Engineering and Mathematics. Gani double effort siya.
Karon nga nalabot niya na ang iyang damgo, magluwas nga magkapangita trabaho, handom niya man nga mapatukuran sang balay ang iya nga ginikanan. First gate, unang gate, dapat God gid ang una. Siya dapat may faith ka kay God. Kadua, do budlay, muna ang balila mo kung ang civil engineer ng budlay. Dapat bisan budlay, dapat pantigid ng porsigido kagid. Tapos nang sadya lang mula nang gihimo ko ng God, tapos sadya lang ko samtang dati ko gaskwila ko bisan ma-fail kadla lang gyapon, tapos sige padayon lang gyapon. Positive dapat. Positive. Suno kay RD Balisa nga amo man ang naghatag sa mensahe sa mga bag-o nga engineers, wala malikawan nga matutukan sang pungsod sa karon ang propesyon sa mga civil engineers. Dala man sang kontrobersiya sa flood control projects. Gani ang pagpabiling sang core values, bagay nga dapat hindi malipatan. Civil engineering profession is under the close observation or close scrutiny sa atong public because of the recent controversy about the flood control projects, and I believe that would be the challenge of our civil engineering practitioners to remain true to their core value, why they chose this profession. In the first place, they wanted to become a civil engineer, and that is to provide better infrastructures to the public. Suno kay Engineer Sharon Benitado, ang presidente sang PICE Negros Occidental, ini ang pinakadutay nga nag-take oath. Posible man suno sa iya, epekto sang tion pa sang pandemic. Labi na nga ang mode of learning sang among tion online. Pero bisan pa, nagapabili ng civil engineering profession nga isa sa mga promising professions. Bangod samtang nagatinad, nagapadayon ang pagtindog sa mga infrastructure projects. Very promising gid ang amon nga work. At the same time, very ka-ideal gid as like me as an engineer, lady engineer on site. So as every year nga naga-increase ang aton nga aton nga years, I could say nga damo sa mga infrastructures nga gina-build. So hindi gimawad-an ubra ang aton mga civil engineers. Ang paghatag sa maayo kag masaligan nga mga infrastructure kag pagpaayo pagid sang komunidad ang pila lamang sa ginahaboy sa karon nga pagpanghangkat sa mga civil engineers. Barbara Mijares, Digicast Negros. Congratulations sa aton bago nga mga civil engineers. Shout out anay sa aton live viewers subong hapon. Si Jessary Garucha Hivero, mayong hapon sa Romeo, always watching live. Please shout out sa tanan nga taga Barangay Saraet sa Himamaylan City. Si Jocelyn Luquero, mayong hapon, Digicast Negros, watching live from Hong Kong. Gloria Bantigay, good afternoon, Digicast Negros. Sa Ruming, watching from Pulupandan. Happy Monday to all. Gerardo Marquez, mayong hapon, Digicast sa Ruming, watching here in Mandalagan, Bacolod City. Si Ma'am Jubayayap Janala, mayong hapon, Digicast Negros, kay Choy Ruming, watching from Baguio City. Si Gerald Legones Estardo, mayong hapon, Digicast NIR, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si John Oliver Perez, Sona Tosidad, mayong hapon, Digicast Negros, watching from Barangay 2, Silay City. Si JB Tumala, mayong hapon sa Ruming, pa-shout out kay Sir Jose, Miss Yan and Red, watching from Diaz Aquino Drive. Thank you. Si si Kim Lubaton, kahuluya sa inyo, contractor, gutom sa kwarta. Si Marvy Cipriano Aquino, mayong hapon, Digicast Negros, mayong hapon, Choy Ruming. Kag si George Pineda Gaspe, mayong hapon, Digicast Negros, watching live, Barangay Tangub, while ga-duty subong sa Tinapay Express Bakery. Si Ora Maria del Navarra, halong kamo subong sa gina-construct ninyo nga kay ang panahon, naga-booking sa inyo. Si Jenny Gel, thank you, Digicast crew. Kagabuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tugtog sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong gabi.